Unang ginakabig nga long jump queen of Philippine Athletics sa Lifetime Achievement Honor sa Philippine Sports Writers Association Awards Night sa Parigunon sa Marso sa sa Grand Ballroom sa Diamond Hotel. Si Ilma Muros Posadas ang pagatagan sang Distinctive Award bago sa madamo nga honor nga nahatag sini sa nasyon kag sa pagbulig sa Pilipinas sa pag-sustain sang status sini sa Vincent Track and Field bilang isa sa mga powers sa Asian region. Siya ang nakaangkon sa kabugusan nga 15 ka mag-gold medals sa Southeast Asian Games nga ginakipan sang mga stints sa sprints, hurdles kag heptathlon. Nakadaog may ini sa gold sa anom kaasod-asod nga kaygunan sa SEA Games sumalin sa 1989, tubtob sa 1999. Nakuha sini ang ialabing unang gold sa Biennial Meet sa 1983 sabay sang pungsod Singapore. Makaduha ka beses ini nga nangin Olympian, 4 ka beses nga nag-compete sa World Athletics Championships kag 5 ka beses sa IAAF World Indoor Championships. Bilang isa ka two-time PSA Athlete of the Year recipient, si Muros Posadas ang nagretiro sa tuig 2001 matapos nakuha ang heptathlon gold sa Kuala Lumpur SEA Games. Ag inyo batian mabalita sa patag sang hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo!